Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Amo inyong ating kabuki. Nga sabihin, sa adlaw-adlaw nga tanan, kinahanglan mag-off the night kita. So, relax lang ka mo dira. Relax lang ka mo. Off the night kita. Tumtugtat na alas stress pagi sa inyong mga radyo. Ara kita sa 680-40 Hz. Hello, mga senior citizen. Kamusta na? Mga kabataan nga medyo makulit na mga salaway yung apang palangka sa gihapon ni Lola kag ni Lolo. Ni Mama kag ni Papa, relax lang. Tinanglan pa huway ka mo dira. Ha? Total na kapanyagan na naman. Relax lang. Nami, bigyan matulog para matugang ang beauty. Ang kagwapo sa ating mga chikiting. Sa atong sini mga puloy-an dira. Kanambal na ni Tito Wilma, samtang ka mo nagahilay-hilay. Nagapulo pa huway, sulo-sandig. Samtang mga palamatin na nag-aupod kay Tito Wilma. Magluwas man sa ilang mga radyo, ara kita nag-aupod na man. Pagi sa Facebook Live. Ara Action Radio Bacolod. 684, yes, of the night kita dira tugtugtat na alas 3. Akin syempre, sa amon mo website, pwede kita dira makabisita ka may Francis Radio Mandara. Log-in lang kita basta nga may internet access lang. Log-in sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag pwede man para dako-dako kung may TV ka mo, kag may internet connection, amo naman lang makapusubo mo, no? Diba? O yan ay kita via YouTube. Search nyo lang sa YouTube, Action Radio Bacolod Live.
of the night kita ni Tita Wilma. Isubtas na, ay, na, so relax na. Daw ka nami kasi medyo manayanaya ang atong sinikalangitan sa karon iya nga adlaw sa Lunes. Daw medyo makasiling ka nga may kabalaka gamay sa mga ara sa puluyan na may mga hinalay kag nagapulo pang himos dira nga kinahanglan gid naton kalitan ang kasinti kag kainit ni haring adlaw kay kun baw ara magsulod na gani ang tropical storm kag tropical di ba na may ara asa update karon pamatiin ninyo ni halin kay Tita We. Kay parang preparado kita is maulan. Kasi hindi naman din natin nalikawan. Diba? Kaya din deklarar naman siyang pag-asa ang laninyak sa October 15. Diba? So, kinahanglan kita alerto. Ilabi na sa itong tuluyan kay kamunay. Dito, basta ang kanan. Sige, relax lang ka mo. Dira, kay kabaluman si Tita Wilma, medyo masako-sako. Ilabi na itong mga young ones sa pagpreparar sa pagdumdum sa itong mga pinalangga sa kabuhi na nagpalakuway na ara siya sa piyak na kinabuhi na sa pag-celebrar sining undas, di ba? When we say undas, sa Tagalog, na Tita Wilma, ang itong sini All Saints kag All Souls Day, ina naman adlaw sa mga santos kag adlaw naman sa mga kalag, medyo pa subu-subuin na sa ato ni kapilatan na nga tuig, di ba? Ikadipang na tuig nga, hindi kita mismo makabisita sa adlaw mismo nga ato na andan sa itong mga palangga nga ara iya sa ila na kampangan. Kung diin man sila nga patio or cementerio, diin man sila nga mga memorial park or memorial gardens, subong tungod man sa COVID, tungod man sa pandemic, ano ginitaw ara sa mga Columbaria, di ba? Kaya once nga, nasubong daw hindi kung ikanit lang ang mga tinaga. Kung i-cremate ka, iba pang ka sa urn, display yun, ibang tiginalugi man. Ito kabudyan sa atong sitwasyon sa karon. Ang mga siling naton nga sa kalibutan niya, wala sa may nagabato, Tita Wilma, tanan kita, wala exemption. Tanawalan ko nga nag-ubulang ko, ara naman siya. Ubulang pagkatapos na, ang mga siling natin extra careful. Hindi kita maging kampante. Hindi kita magsiling bakod, kuya tawe, o di ba? Ako yan, ito sa kaduslan, wala siyang magabato. So, kailan kita magabat siya dito. So, kinahanglan sa gihapon, ang reminders naton, ang ginasunod ka ginapasimod sa aton iya nga mga health protocols muon din natin. Tawi ganing away bilagaw, nan, ang mga siling naton. Kaon lang kita sa mga sustansya na pagkaon. Kag pagkatapos, ay kung maaga na hinagaw pa init-init na may sustansya halin sa silak na aring adlaw, vitamin D, di ba? Kag syempre, hindi pa siya. Ito Wilma, nag-lecture ka naman sa ila, bagulang ka nag-anay. Pero higlaw gig ko, hindi ang salamat gig sa liwan. Ang sanay tawi, ang dalagan sa aton panahon, antes ang istoryahan taging parte sa patio kahit isubong iya nagadagpak man ang tao. Hindi sa bigyan malikawan kaya hindi natin mapungkan. But anyway, sa update ng pag-asa, sorry, ara siya nakatol. Kamo na kabalo magpasensya kay Tita Wilma kaya hindi ko ma-off akong microphone. Okay. Sa update ng pag-asa, nagkaka-apektuhan sa karon ng Southern Luzon, Visayas kag Mindanao sa ITCZ. Kabalo na tas na. Ining ITCZ ang Intertropical Convergence Zone. Kagamo ini ang nagadulot sa ITCZ ang lap-tilap ka man nga mga pag-ulan sa bahinsan, NCR or National Capital Region kag iban na bahin sa atong sanisungsod. Kag magluwas naman sa NCR ang mga lugar naman sa Calabar Zone, sa Memaropa, sa Bicol Region kag Western Visayas ang nag-experience man sang lap-talap nga pagsupa sang ulan. Inatungod man sa thunderstorm, kag ti ara magalumon man ila kalangitan, kag tungod man ka sa ITCZ. Ay sa bahin naman sa Cagayan Valley kag Aurora. May ara sila magalumon na kalangitan, lap-talap man nga pagpanalisi pag-ulan, may panalagta man nga pagpanaguob, tungod naman ina sa shear line o kung inang ginatawag nga northeasterly surface wind flow. Samtang ibang nga bahin sa aton pungsod, ano tawe,
may pagulugalong, tugtong magalong mga kalangitan, panalagsan man nga pagtupa sa taliti or ulan, pagpanaguob, ay sisig yapon kay localized thunderstorm. Especially, diri iya sa icon sa Western Visayas. Hindi pala dali. Mabuido lang ko. Kung hindi ko natanim ng tubig, makatulungan sa diri sa icon sa Western Visayas, ganyan ano to na Negros, Bacolod, Magalumon, may ara pagulong-galong matong kalangitan, isang taglaon ito kalangitan na may pagulong-galong matong kalangitan, may ara man mga lapta-lapta nga mga pag-ulan, hindi man manigar, experience man sa pagpanagoob sa pila ka basin. Tungod man ina sa localized thunderstorm, kag IPCC. Okay, di ba tiwa? Sa na-mention naman ni Tita Wilma kaina, nga may ara tropical depression, kaina sang kaagahona. Ara na siya sa Puerto Princesa City. 460 kilometro nakatindan ang mina nakatindan sa Puerto Princesa iya sa may Palawan. Okay. Nakakinaw lang ni nagapangusot. Anay subong ginaputos ng tutong ng ito Kag ining tropical depression nga ini, ginaang ko niyang puerto sang hangin nga 45 kilometro per ora malapit sa sentro, kag may pagmadlos naman nga nagalabot sa 55 kilometro, kag nagahulag siya pa nakatundan sa 15 kilometro per ora. Samtang ang isa, kung yung unang dimension ni kita is tropical depression, ining tropical storm naman, hara siya sa southern Luzon. 1,675 kilometro siglangan sa southern Luzon. Ang puwersa ng ihangin, 65 kilometro pa per ora malapit sa sentro, pag madlos naman nga nagalabot sa 80 kilometro per ora na Tita Wilma, diba? Kag ang iya kada sigon 20 kilometro per ora. Samtang nagahulag siya pa aminhan nakatundan. Okay? Yes. Taob sa kadagatan tayo sa Negros. Kadagatan sa Negros, nasa makanay na ang dapyas sa mga kabaluran, sa mga balod sa kadagatan. Kaya siyempre ang dapyas ng hangin naman, okay lang. Makanay man, ni araman panalagsan ng pagmadlo. Ang taob, sininga hapon alas 5:45, kapataob na subong, kag hunas kainas ang aga mo alas 7:38, kag si Haring Adlaw, nagbutlak alas 5:34. Itimprano pa na sa kalmatunod, alas 5:23 pa lang ay madulong ng aton kalibutan. Diba? Amo na gid mo na yung pitawe, basta ano na gani. Hot na season. Diba? Temperature range ng aton mabatagan is from 24 to 30 degrees Celsius. Pero sa siningation, mabatagan natin ang kainit, kapaang. Ang temperatura sa karon 30 degrees Celsius. Okay. Ay, tawa, kadasin sa aton oras. But anyway, ina nga ito sa ni-update, nga nahatag sa ito mga palengke, na mga tanong pa naman ito sininga hapon. Sinahilang ba naman hambal, karon makatulong na nito sininga. Gustuhon ko pa, ang sansan. Hindi lang Ari, kaya kabalugid ko. Kasi, bisan ako gani, napinsar ko, ay ano man ako, simungson sa pistaminatay. Na? Kaya naanad kita mo, di ba? Naanad kita. So that's why nga, daw kabudina, hindi palibog. Pero, ang ara, priority natin sabihin, kung paano sila makabisita sa lugar na sa diin sila nakamtan ang atong sininga mga palangga na mga minatay. Pero sa pakabubusan iya sa bugos di nga Pilipinas, nagadagsa ang mga tao sa mga patsyo sa weekend ngayon, Sabado Domingo, di ba? Ina, tungod na nagahingagaw. Nga bisan hindi kita makakadto personal mismo sa adlaw sang Nobyembre 1 or Pizza 2, no, Nobyembre 1 or Nobyembre 2, which is ang Nobyembre 2, amugin man na yung tigkalalag, ang All Souls Day, kasi magasira temporaryo mo sa Fiesta Minatay, ang aton sini nga mga patio, aton sa nila mga memorial gardens, di ba, ang mga memorial park na si kabaluman ta, bisan ano nga saway, hindi man, di ako man,
Pero may ara, diya subong pa lang ang mga matinumano na itong mga panangin ng mga salamati. Nga subong pa lang, ginapalimpyukan, ginapapenturahan. Kaya amo man lang na, bisan sila nga wala na sila, pero sila man makitaan. Kaya mabad siya dami din na dumdum na ton sila. Even dito sa Manila North Cemetery. Dito nagbisita na sila sa ilang mga minatay. May ato dito gani nga nakita na to, nakita na ato dito sa web. Hindi man. Nakita na to sa mga balita sa telebisyon, sa online, di ba? Sa internet. Nga, sa agahon pa lang, nagatinguha na makabisita sa ilang mga departed loved ones. Antes magbutlak ang adlaw, ilabi ng mga senior citizen natin, kaya hindi mo sila mapunggan sa magkadugit na magbisita sa mga pinalangga nila. Nan. Di ba, tawe? Kaya siling nila, di ara yung mga reaction, nga gusto lamang nila na makasiguro na makabisita sila. Antes, magsira iya ang mga patio. Sige, masira ang patio October 30, November 2 mostly, no? Sa bugos sa pungsod Pilipinas. Kaya tinsaron muna, kabaluman kita ng atong sini interagency task force nagpasar iya resolution last week nga nagamando sang closure sang tanan nga mga patio sa bugos na pungsod umpisa sa maabot na Biyernes Oktubre 29 tugtog Martes Nobyembre 2, 2021 para ano gani ma-minimize mahagan-hagan ang risgo sang ginatawag na ito nga super spreader event sa panahon sang tigkalalag. Namo nang hinambal ni Interior Secretary Eduardo Anino ay nga pwede kita makabisita sa mga patio, sa mga memorial park, kag sa mga columbaria antes Oktubre 29 o kon pagkatapos ng Nobyembre 2. Pero abi ninyo, sa sini nga mga schedule nga pwede kita makabisita, limitado gihapon. Limitado gihapon ang makasulod sa mga patio. Limited to 10 persons per group. Ang venue must only allow 30% capacity na ano ganito kinahanglan otorisado ina sign tag sa LTU ang atong sininga local government unit. Kasi gani sa League of Provinces of the Philippines President na si Marinduque Governor Presbytero Velasco Jr. Sila ka mga local government units ang nagpangabay sa national government na panuhutan sila nga buksan sa publiko ang ilang mga patio Oktubre 30 at 31 nga tinabalagin duwan. Wala man. Ay nga mga anak. Ang bulubudlay, kiti, ang mga senior citizens naton kag ang mga minor de edad, oy mga anak, mga nani kag mga tatay lola kag lolo, you are not allowed to enter. Hindi ka mo pwede. Kag kinanglan pero sa aton locally kay inaya sa interview ni Action Alcea Program sa Aga no pwede nga makakadto pero kinanglan ano gani mga senior citizens temprano pa kamuya kaya katimpa kon kamo may mga ginabatid sa lawas kinanglan may face mask kinanglan may face shield hindi na magtiner pauli na lang kon ano gidman di ba kapag naman kita, bisan amo na, bisan wala tao sa patio, may damo gyapon sa mga ginadumili. Di ba, Tita Wilma? Yes. O, kita mo ganyan yung Salvador Benedicto, nagpagawa memorandum. Nagpagawa sila memorandum order 2021-10-025 na nasaan na sa DNA, dira, sa Don Salvador Benedicto, Negros Occidental, na temporaryo nga nagapasira sa tanan nga pampubliko kag pribado nga mga memorial park. Cementerio kag Columbari sa bugos nga Banwa. Pagpasira, nga ra gid time, pagpasira maumpisa alas 12:01 sa kagahon kag matapos Oktubre 30. Magasugod alas 12:01 sa kagahon sa Oktubre 30 kag magatakop ina alas 11:59 sa gabi Nobyembre 2. Ay, mga anak. Ay, nanunghayin na lang kung anong maayo. Importante, nakapatinlo kita dito, napapintahan natin.
antes ang biyernes makabisita na kita, kung pwede ka mo, ako doon hindi ako kay gaubobo pa ko. Na kung may ma-offer bulak, kakadto dito. Kag kung may ara, kamo ikasara nga, pwede ka mo makaluto-luto dira para nga i-offer man. Kay tinananda na muklatan, misa nano na iyang pakamalaot ng iban dira iyang sala ina. Pero kana muklatan naton, amo na, respetuhanay lang nugay na din ito taon bilang kasi tapos joke. Pero to, natawa. Lingaw naman to sa istorya sa inyo, pero ang oras lang na tawa ang oras mo lang. Hindi, kaya kinanglan tandugon kung giniyatawa mo. Baskin ako, makakiling na ano na lang ning ama na sa aton sa mga drivers, sa aton mga motorista, kaya nga aara naman, bawag matamat katitiin na naman, kay masaka na naman sa jam na 9 straight week buwas na natawa. Pasaka sang presyo sa mga petrolyo sa produkto. Wow, sila na with year-to-date increases already close sila na 20 pesos kada litro na haluson. Ang ila sini nga napasaka sa sulod iya sang 8 kasi mana sa sundan buwas ikasyam na. So sa nagkalain-lain man nga mga advisories sang Chevron Philippines Incorporated o kung naman na natawag natin yung Caltex subong Pilipinas Shell Petroleum Corporation, KC Oil Philippines Incorporated, naghambal sila nga pasaka sila sang presyo kada litro sang gasolina. Sila tawi, amakon mo ni 15. Ang diesel, 45 centimos. Ang kerosene, 55 centimos. Sila na, sigula to naman natong buwas ka manghayahay na naman. Bisan ano mo kapawala, bisan ano kapawala sang atong sini mga kauto ng station nga nag-uwin, ito mga drivers. Bisan ano kapawala, gakuriit bigya, ang bull, diba? So, ano ta naman, sulatun taman, any reaction, kaya hindi ba may ginaduso, subong ang aton ng mga transport group, kasi ma-demand man sinapasaka presyo sa bitisan mo na. Pero ang aton DOE, o kung Department of Energy, nagpangabay sa mga all industry players, kung mahimo, hatag mga mo discounts kag mga promotion sa inyong mga customer. Sa kiyak sining padayon ina pagsaka sang presyo sa fuel. Sorry. Haling sa January, ang munang ginhambal ni ay Alfonso Cose, na mo sila mga Alfonso Cose, ang munang tignikom sa Department of Energy mo na siling ni Cose na sila ka mga oil industry players ay naghatag na piso kuno so, sa iya piso, tugtog 3 ka piso nga discount per liter sa ila sa mga produkto. Kasi sila niya, para makabulig sa publiko. Ngayon, nagpangabay man sa mga oil industry players na maghatag man sila sa mga diskwento o kung mga promotion. Kaya ginahimo na namon ang bot lamang diliw kung ano ang mahimo yung mabulig sa amon ng mga ultimo paamo ka naman natin. Oo, ang sakto na ay Action Radio Philippines Standard Time. Sorry, gida. Alas 2:08 na. Ara lang na. Ang atong sini mga kauturan nga may kinanglanman sa mga praska ka mga matahong nga bulak. Siyempre, ara sila sa gihapon. Ang Johnny and Christine Flowers. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon
sa inyo palagi ng pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Langga ka mga tagpalamati. Agapon sa aton online sa Facebook Live. Salamat gid ha. Mayong hapon sa inyo. Martin Aliling, good afternoon. Yes, salamat sa imo. Baberlin Picacho, Baberlin Picacho, good afternoon to. Thanks gid dear. Nakamusta lang dira sa inyo mga tanan. Na kay Florencia Villacampa, good afternoon. Tito Wilma, monitor lang ko di sa La Union. Sa mga taga La Union. Yes, good afternoon lang dira sa inyo. Ashley Wayne Samiliano. Ashley Wayne Samiliano, good afternoon. Thank you, Gid. Julie Militado Patrimonio, good afternoon. Tito, welcome back. Yes, oo. Thank you, Gid. Telly Ison, good afternoon. Hi, Tawe. Gerald Gadudo. Gerald Gadudo, you're number one. Thank you. Salamat, Gid. Kag, yes, magluwas si na Tito Wilma. Ada pa siya. Okay. Franklin Tilohio, good evening. Diri sa akong Tito We, panyapunta. Yes. Franklin, thank you, Gid. And good afternoon diri sa amon. Yes, good evening diri sa inyo. Stay safe and healthy man, sir. No? Thank you, Gid. Kag, thanks for the heart. Thanks for the heart. Thanks gid sa pag-like at pag-share. This is my life. Tuto Philip Kinalon sa guy, kamusta na mayong hapon man sa imo? Kay Ana Sinoro. Yes, thank you, Kid. Pam, kanabla dito eh. Atia Kim Eriman, good afternoon tawe. Kamusta lang? Mayong hapon lang dira. Paamo ka na lang na yan tawe. Isu, happy na kuya kita ta kamo. Nakaubdanay ta karon nga hapon. Kag mayong hapon action tito we. Yes. Luke Nicor. About. Salamat sa compliments. Kita mo lang na akong hair. Okay lang na siya. Toto Eric, thank you. Homa Lumina, mayong hapon ko na miswe.
Yes, Antonio Beronio is watching. Gaupod bang sa itong live siniya nga hapon from Macabebe, Pampanga. Salamat kid, sir, kag kamumanda sa inyo pamilya. Mhm. Yes, Tita Kuwe, mayong hapon. Salamat kid, so touch kid na? So touch kid si Tawe. Well, anyway, thank you so much. Kag James Lee Valdez. Good afternoon, ma'am. Good afternoon sa imo man, sir. Okay. Okay, karon naman ha? Relax na ni si Tawe kay budlay akong tutunlan. Tsindihan nyo lang da. Balikanta lang ka mo naman karon. Okay. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon
serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa No, medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga traffic para ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay,
Yes, ituto dyan ako Sara siya kung ano monitor lang siya o kay Inday Ivy Alvarez. Well, anyway, thank you again. Ang atong siniletter sender karon nga hapon, Tita Wilma, ari di siya ho, na si Dolores, tuod kiningalan, si Dolores. Hindi lang pag-mention ng iya sinigugan, no? But anyway, ang message ni Tita Wilma, ang message ni Dolores sa ato nagsiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon lang sa tanan yung nagapamati sa This Is My Life sang Action Radio Bacolod. Halos ang tanan may inagihan man sa kabuti. Pero, nung sobra-sobra na gid ang akon. Ako gali si Dolores sang Bacolod City. Tita Wilma, mamangkot na ko. Naapulos lang kasubo ang kabuti ko. Abis mahal na ulang. Dawala na gid sang kalipay nga nabilin sa akon. Tungod halin sang ginbata ko kag natubuan sa buot. Pulos lang kasubo kag kalisod ang akon nga agi. Daw halos tanan nga kapaslawan, tanan nga pag-antok kag kasubo. Akon gid na agyan. Nga Tita Wilma, nadulaan ako sang bana, samtang magagmay pa ang mga kabataan namon. 5 katuig pa lang ang kamagulangan ko. 4 ang ikaduha. Kag ang kamangkuran, 1 katuig. Ako ang nanginanay kag tatay. Bisan tama kabuto. Tama ka sakit batyagon nga mabulag ka sa mga bata mo, pero wala ako tita sa mahimo. Tungod ini ang kapalaran ko. Nagpaninguha ako tita, pero napaslaway ako. Kadamo sa mga pagsilaw, halos hindi kumasarangay. Abi mo nagsulod gani sa pensar ko isa sa bet. Nga, mangimatay na lang. Para magtapos ang kainan na ginaanto. Maayo pa sa piyak na sinabuti. Wala gutom. Wala uhaw. Matawhay. Wala heartache o headache. Tanan nami ang pamasyad. Tan-o ko ay han inababasyatan si Paulina. Tan-o ay han ako mangin malikayon. Na-in-love ako lihat. Pero mas malala ang natagot. Tungod mas grabe pagyan niya sa sakit. Ang gindulot sini sa akong balatya ko. Naaamo sina ang akong kabuki. Kabay pa nga, mapatawhay mo man ang balatyagon ko bituin ha. Paagi sa imo, advice. Hindi ko naging masinakay. Diri lang ko to. Nagapasalamat, Dolores. Dali lang, Dolores, mabusta wea, dali nga. Tain mo mayong hapon. Mayong hapon, madamo nga salamat. Kung ako nang bala i-imagine ang kaungdan sa limang silat. I-imagine na, intindihon kita we. Puno sang palamangkutanon ang imo kapus. Ang imo pensar, ang imo balatsyagon, ang tanan kasabot. Puno sang balatsyagon. Na kung ako lang paintindihon, isa lang ang sabat mo. Pero antes kuman ko ihambal sa imo ko na imong sabat dira Inday Dolores, masubo gid man ang imo kabuk. Kung kasiling ko gani na modo drama sa radyo, modo todo pelikula sa istorya sa pelikula ng mga amo niya. Pero galing wala mo na detalye
Pero maintindihan na to, ay nagkakatambit sa kabuhi. Ang aton kabuhi, Inday Dolores, puno ng pagsilaw. Tandaan niya. Ang aton kabuhi diri sa kalibutan, puno ng pagsilaw. Duha lang ang nagkakatabo. Maayo ka hindi maayo. Kalipay ka dyan. Diba nga? Ang tanong nagkakatabo sa atong kabuhi, may duha ka ba? Tandaan mo dito. Nga kung kita magpakahuyang kag magpadala-dala, siway itong dayta di ba? Amo tong hambal ko sa imo, ang imo nga kabuhi puno sa palaman kutanon, ang imo paminsarong kag baletsyon, ano ang kulang sa imo? Pagpangamuyo, pagsayo, pagsibog. Tandaan mo lang ang Ginoo, nagpakasayo, tandaan mo, ang tusan, ang atong mga kasalanan sa kalibutan, para kita tanan niluwa. Amo na siling naton, kung nag-anto siya, kita nag-anto siya. Pero wala kita matanong nga magpamangkot o mag-question ng tanan mo na yung katabutaton sa buhay. Amo na siling naton, wala go lang. Partially sa pandemic yung ginapangatubang natin subong, di ba? Magluwas sa mga pagsilaw sa atong pagpangabuhi, adlaw-adlaw, sa atong pagpangabuhi, sa atong kabataan, sa atong pagsinalay, sa atong sa relasyon. Tagtag sa kamiyembro sa panimalay sa komunidad naton. Inatanan mga pagsilaw sa aton pagtuon sa iya kag pagtuon sa iya. Siguro, Inday Dolores, hindi lamay sakit ang buot mo. Nagdako ikaw nga kulang sa pagpangamuyo o pagtawag sa iya. Ako na ma-react, Mr. We are. Hindi lang kita mo, hindi man tayo, diba? And we are not perfect. Pero kinahanglan. Ano mini? Move. Abanti, padayon lamang kita. Kami aragan yung kaisa sa sitwasyon natong subong. Kapin pa nga, maglain mo pamatsag, kado, gasgabang sa pinsan mo, ba si amo na ni, COVID na ni. Tawo lang kita, nga hindi natin nilang mo paminsan. Hindi mo sunod sa cancer pa, di ba? Pero, once gani nga mag-weekend ka na, sa'yo, hindi na yung tapiak na side. Hindi, Lord, ara ka, hindi mo pagbabayaan, di ba? Pero pa isa, piling ka ba na tao lamang sito, may kahuya. Makasiling ka kung isa kakapoy na talaga yun. Pero ang magpinta kasi na, magbaskag kasi na, palatandaan yun asang kahuyan sa isa katao. Kasi naglang kabalo kagid. Kabalo kagid kung diin ikaw nga bahin, makapyot kag magako sa iya. Bisan sa sid na gidlang, sa iya sini panapson. O bisan sa punta na lang sa iya mga tiil. Sa mga pangamuyo, hindi ko pagbuy. Tagai ko kusog, tagai ko duga nga kabuti sa kung ano man nga misyon nga hatag ita. Amo na Inday Dolores, pray, pray every day, 24/7. Blessing man nga nagabot sa imo or pagsilaw man, problema man, whatever. Prayer is the key. Prayer is the answer sa tanong. Amo nangyayari para nga amat bisan paano hindi man 100% na malampuwasan nato ang mga kalisod sa kalibutan nga ini at ang maghagan-hagan. Sundot siya. Kaya ang tao nga prayerful, ano gani? Bisan ka budlay-budlay na, basta ara ka lang sa iya. So, tuod bala, Inday Dolores, hindi yagid ka pagpabayo. Dabuligid siya sa bisan ano nga paagi. Nagapaminsan ko sa pagbasa ko sa silat mo, masakit man nga masakit man nga magbulagat mo sa hindi lang kabasaan, hindi pangatan mo, whatever, mga anak, hindi ginhatag sa aton, ganyan ato bangon nato nga responsibilidad. Ipangamuyo ang kapatid. Magpanawag ka, magpangamuyo ka sa hugot sa mahal nga Diyos.
Pagpangamuyo nga wala sang pagpangduha-duha, pagpangamuyo nga wala ka nagalang-alang, magdangop ka sa iya. Himua ina subong. Himuan mo lang. Tungko ka na sa higad. Kung di mo ya kaya maglupon, di na magpungko ka lang. Tiyungan imo mga mata. Ba't sagon mo na ang presensya ng Lord? Ba't sagon mo ang presensya nga ara lang siya sa kalinitan nga nag-amod sa ato? Istorya na siya. Pangayon, isang kapatawaran ang tanan kasalanan nga nasino mo din sa dito. Sa imong isig katao, sa imong kaugalingon mismo, na dulaa ang mga kalain sang buot, na mga pagpamigil na, kalain sang buot, mga kaakin, mga hindi. Kaya nga, ang kasanag, mag-aabot din sa kabuti. Ang mga kabuti, din sa kabuti. Ang na kung hindi ta ma-appreciate, we cannot appreciate the beauty of life, not unless we appreciate every challenge that comes your way. Pag duman ko din, hindi ko ginali, kalimitan na din siya sa akong sa isa kamata. So, tuon, malapuwasan na ito. Kung feeling ka, pagya sa imo nga, wala na katapusan kayo sila mo doon sa alisan tumuan, nataw ka sa kalibutan, nataw ka sa kalibutan, at nga nagdako ka, nagpangabuhi ka. Daw, pulos na lang pag-antos sa sakripisyo ka na, hindi ka, magdakalisod ka na, pasalamatan na. Kaya ang tao nga nag-aantos, may padya. Kung wala man din sa kalibutan, sa piya kasi nabu, wala siyang katapusan. Gapamangkot ka gihapon, kung saan o panaihan dito, yun naman. Ina, abi mo, ina mga palamangkutan nun, ina, sa imo, Inday Dolores, iyan, sa mga tao, na naara na sa kita sinabisi na maangkong ina, ina. Maangkong ina, kung tupong ng tuhod mo, na, kung wala na sang hangin nga nagasulod sa imo mga ilong, sa duwa kabuo kung imo ilong. Pero sana siling na natin, as long na may hangin nga nagasulod sa atong ilong, makaginhawa pa kita, hindi kita magdula sang kabuo. Hindi kita magdula. Kapit na, paamong sinabila, kapit na. Ay, mga anak, can never kagyan na magsulod, liwat sa konklusyon, na siling mo once, sa pinsar mo, na mas mayo pa mapatay ka na lang. Ha, dahil, hindi ina solusyon sa problema mo. Kaya nga, physical mo lang alawas ang madula sa kalibutan, pero ang kabuhi mo, buhi po ng pamisaron mo, espiritu mo, nagatamag sige nga po sa kalibutan. May nulsol ka man, pero why ka na tapos na hinimo mo, no? Hindi pag-mo. Pangamuyo lang, wala ka mati, wala kayo tayo. Sa hindi itigil ka sa tayo. Ang imo mga anak. Sila, dira ka sa ila hugot sa imo putog. Sa ila kahugot ng imo putog para makapadayon ka sa sinimbalig. Gamitan ng inspirasyon ang imo kabataan. Magtuo ka, magsalig ka sa iya, magpangamuyo ka. Every second, every minute, every hour of your life is experience. Sige, pray lang ta. Pray lang ta nga pray ta. Pero kung nag-pray kita, manimukha na sila. Importante, sa buhi ta, ang dinatudulo sa mahal ni Diyos. Pasa ka bala Bible, may mga Bible bala nga siligay nun, o mayara Tagalog, mayara man English. Eh sigurado hindi kagid magpalang sang banas sa industriya. Kag hindi tugtugtan o siling nga magdaan kayo. Tungod may kabuti nga nagpulat sa aton pagkatapos ng tanan nga atong pagkasipit sa pagbuya. Ay tawa, hindi na ka matapos ang continuable. But anyway, Inday Dolores, bisan paano, tani nakaka-comfort ng si Tita Wilma, tani, imo sinisitwasyon sa karon kag masanagan ikaw, ha? Pangamuyo, iupod ka man ni Tita Wilma sa atong pinipagpangamuyo. Sa atong mga palangga nga mga tagsalamat, na hindi kita mandula sa paglaw. Kaya initan ng mga pagpilaw, initan Ginoo sa aton. Dolores, salamat, Gid. Kasi iban man natin direct na mga kauturan, kamuman kami mga istorya, kamu sa kabuhin, hindi nyo magipatan. Nakatagod sa inyo isang leksyon, o kung inspirasyon man, nakapahuyang man sa inyo, o kung kabahin sang kabuhin natin, sa nagkatabo sa karoon ng pandemic, sorry.
pwede ninyo na mag-share sa iPhone. There is a This Is My Life. Napadala nyo, This Is My Life. DYEZ, Action Radio. Will host Building Burgos Luzon Street, the Colored City. Ara man, pwede pagin nyo dito sa iPhone sa Facebook, di ba? Pagin nyo sa Facebook, pangitaan nyo lang kay Timara at si Piawe ng personal account sa Facebook. Search nyo lang, Wilma and Tita Sugaton. May send message sila. Bisan hindi ka friend. Sa mga nag-message sa web, pwede ko padala, of course, yes. Pero hindi lang ka mo magdali nga basta akong dayon kay tigil na pasunod sa Manila, no? Due sa niya consideration. Anyway, thank you, Gid. Pwede, Gid, padala ninyo na. No? So, this is my life. Kainday, Alma Gonzalez Posisyon, ngayong hapon ng dira. Kay Miss Jane Candido Kildore. Salamat din sa inyo makayong hapon ng dira. Ha? So, relax lang. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 2:40 na, Tita Wilma, ang ato na life C. Ang life C, amo ini karon ang pinakabagong ng vitamin C. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station because it's students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang kami sulod. Ako started as a news writer.
So, dito na nag-start sa mga 8687 ang News and Public Affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire pa ito my part because the year nga nagsulod ko, ito kadagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Mas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagidno, no? Tutuso pra ka na!
Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack balaan tirador, aral sila sa palibot naton. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agog nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati. Magabasa ng aircon horoscope para karon nga adlaw. Yes, Lunes na Lunes para naman sa aircon horoscope. Ano ganit subong sa Oktobre 25 tuig 2021. Sa ito na ni mga birthday celebrator, happy birthday. Now sa ito sila mga celebrant. Happy birthday direct kay Melody Canlas Bueno. Happy birthday sa imo Melody kay Gemma Britannia. Now sa ibang paginasan ng mga kauturan nga sa ulusing na sini birthday karon nga adlaw. Happy birthday. Yes. Unang zodiac sign Scorpio. Ay mga Scorpio, Tito Wilma, mga nita Oktobre 24 tugtog Nobyembre 22. Scorpio, sino sa imong horoscope kinahanglan mas pilion mo gid ang kamatuoran, ang realidad. Ang realidad kung ano ang dapat mo himuon. Ilabi na sa pandemic sa karon. Sundon mo gid ang health protocol. Kag isa pa gyud ang pagpulupamental sa mga bagay-bagay, abi mo makabuligi na sa imo para mahibaluan mo kung ano ang dapat mo i-prioritize. Basta hindi lang magsobra-sobra, ha? Kag tulog ka gyud sa husto nga oras. Scorpio, mga masuwati mo nga mga numero 36, 26, 45 kag 12. Lavender is your lucky color. Taurus. Sorry, Sagittarius, ha? Sagittarius. Ang mga Sagittarius na taon, Nobyembre 23, subtog Disyembre 21. Sagittarius sa imo horoscope. Kung ano ang nabatsyagan mo, kung ano ang panagupnob mo sa paghimo sa isa ka desisyon, sunda ina. Timuon mo inasubong kung ano ang imo nabatsyagan. Pero Sagittarius, dugang sa imo horoscope na siling, likawan mo ang pagkaon na ginadumili sa imo. Mga masuwati mo nga mga numero 38, 21, 13, tag 55. Satin white is your lucky color. Yes, sa mga Capricorn naman. Capricorn, Disyembre 22, tugtog Enero 19. Abi mo bala Capricorn, karon adlaw hindi gid malikawan, na hindi ka pagtunggon sa iban. Ganit kinahanglan manginhuwaran ka. Paging maayo ikaw nga modelo para sa ila. Kag isa pa gid may importante nga mag-abot nga mensahe sa imo. Sabay ta makapalipay lang mo. Nasuwerte mo nga mga numero 15, 39, 26, kag 47. Cobalt blue is your lucky color. Ang mga Aquarius naman. Aquarius, Enero 20, tugtog Pebrero 18. Aquarius, bato na ang hitabo sa kabuhi mo. Kung ano naman hitabo sa kabuhi mo, bato na ina. Amo ina ang mangin source or halinan sang imo sini kalipay. Kagabi mo, magkaangkon ikaw sang duga nga income. Kinanglan din man magbakas Aquarius, diba? Suwerte mo naman yung mga numero 11, 20,
36 kag 15. Marigold yellow is your lucky color. Yes, mga Pisces, ay mga Pisces naman Febrero, just 9 to March 20. At di Pisces, discoveryha kung anong passion mo. Kung anong ginakalingawan mo, kung anong ginakahiligan mo, na inanghin mo para nga maging happy ikaw sa life mo. Isa lang din, ikaw sa mga chismos, sa mga chismosa. Mas worthy mo ng mga numero 15, 21, 37, kag 45. Magenta red is your lucky color. Okay? Aries. Ang mga Aries naman ni tao, Marso 21, tugtog Abril 19. May oportunidad nga mag-abot sa imo. Ikaw magpili kung ano ina. Gusto ko na mo, sobra isa, no? Kaya gabi mo, ma-experiensyahan mo ang pagtubo sa relasyon. Sa imo relasyon sa karon whatever. No? Sa relasyon mo sa kabataan mo, sa pamilya mo na magatubo ina. Maswati mo naman yung mga numero 32, 23, 45, kag 15. Ice blue is your lucky color. Okay, diretso kita sa Taurus. Ang mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20. Taurus, unaha ang pagtuon about spiritual life. Kinahanglan tagai na priority sa inasibong. Ang mga inagihan mo, eksperyensya mo, amo ina makabulig paayo sa imo pagkatao. Mga masuwati mo naman ng mga numero 8, 16, 27, kag 11. Sandalwood brown is your lucky color. Yes, ang mga Gemini, yes, ang mga Gemini na tao may 21, tugtubon niyo 21. Adi Gemini, kapag di importansya ang karon na panahon, tun-iina, no? Tunan mo ang present time, matagaan mo na siya importansya, kagkalintan mo naman ang mga hitabo na nakaligan. 42, 26, 28, kag 16 po na masuwating na numero, dollar green is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman, Hulyo 22, tugtog Hulyo 22. Ari naman no Cancer, madiskubrihan mo ang isa ka online games. Yun ako mga mahilig ikaw. Kung hindi mo pagdisiplinahon ka o galingon mo, ikaw ang makontrol sina. Tandaan mo ina Cancer. 27, 46, 16, kag 32. Mga masuwati mga numero, siya, 15 your lucky color. Yes, ang mga Leo naman, Leo Hulyo 23, Gusto 22, madamo ka sa makilala iya nga mga resource person. Makabuligid sila sa imo, problema sa karon, especially sa trabaho mo. Kaya magabulig sila para nga madugang-dugangan man ang imo sini ginaganat. 38, Justice 22, kag 53. Lilac violet is your lucky color. Sa mga Virgo naman ni Gusto 23, tugtog Disyembre 23, Virgo, hindi ka mag-focus sa problema na para ma-attract mo ang sunod-sunod na blessing. Kinahanglan din. Ang imo ikaayong lawas at ipana. Tagai proteksyon. Justice 43, 9 kag 10 na masuwati mga numero, sapphire blue is your lucky color. Kagyas Libra, ang mga Libra naman Setyembre 24 to Oktubre 23. Okay. Importante, mangin happy ka sa imo kabuti, Libra. Sunda ang imo mga plano para makita mo ang resulta. Mga maswerte mo naman ng mga numero 28, Justice 25, card 14. Cyan blue is your lucky color. Okay, relax lang. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga pahanundo. Ang Dr. Alfred's Green Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni waton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Okay, mayong hapon. Ma'am Elizabeth Malakagamala, good afternoon ma'am. Thank you, kid. Yes, kay Fernando Bungbong Narciso, salamat mayong hapon man. Ada manigaw po sa etong sa siningapon si Miss Margie Hanival. Marge, thank you, kid, and good afternoon. Kag Florencia Villacampa, good afternoon. Tita Wilma, monitor lang ko di sa La Union. Okay, thank you, kid. Kay Telly Ison, mayong hapon. Kag salamat man. Kag kay Ma'am Lani Rumiano, mayong hapon tawe. Yes, mayong hapon man, ma'am. Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always and take care. God bless you and keep you. More power to ARB. Ma'am Elizabeth, thank you, kid. Maria Teresa Hofalinia, mayong hapon tawe. Yes, hello, Tito We. Good PM from Celine Homes. Gihapon kami diri. Ari si Thelma Iguico, Lydia kag Jennifer Hormigos. Upod man diri akon duha ka apo. Tito We, excited sa ilang horoscope. Batian nila ilang horoscope. Stay healthy always, ha? And God bless you and your family, Tito We. Likewise, Mom. Happy and nice to see you back, We. Keep safe. Miss Marge, thank you and thank you, kid. Paamo ka na wala. Thank you and thank you, kid. Kag Nining, kay Nining. Nining Lisa Rodero, salamat. Thanks for the heart. Kay Sherilyn Oro Javier, thank you, kid. Kay Juvie Monares, mayong hapon man. Kay Jancy Valdez, yes, thank you. Salamat, kid. Kay Miss Ems Aboso, thanks for the heart. Thank you, kid. Chel Villegas, kay Mayang. Ganggang, mayong hapon. Salamat, kid. Dayaan, mabati nga account name. Kay Uno Dos, kay Eboy Sarabia, thank you, man. Thank you, kid. Kay John Serna, hi, good afternoon lang, thank you, no? Casiano Alba Celibio, salamat, man. Kay Nida Beloto Olarte, salamat, man. Evelyn Martinez, mayong hapon sa imo, Valin, salamat, man, kid. No? Nga dako, pamuha na, wala. Okay, Miss Cherry Alimbo, wala klase ko si Ma'am Cherry. I thank you, kid. Dira sa may Camelot of Meadows, good afternoon lang dira. Okay, enough lang na anay. Ha? Thank you, kid. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni waton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sugaton, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod,
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Tita Wilma sa pagpangamuyo, mang orasyo, entera, tabato sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi, kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami.
San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. So, salamat kayo mga palanggan na ito ng mga tagpalamati sa inyo pag-upog kay Tita Wilma sa pagpangamu isang orasyon para tabatid sa COVID-19 na ating ninapangatubang sa karon. Wala na si Tita Wilma sa panahon gali kita magpaalam sa atong pagpangalagad sa This is My Life para sa Lunes na edisyon, Oktubre 25 tuig 2021. We only have 61 days until December 25 and 68 days until New Year. Pero ang Bible verse naman of the day nga ibigay ni Tita Wilma sa inyo halin sa Ephesians chapter 6 verse 12. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Buwas naman, salamat, standby na sa matawang na drama, mensahe sa pagsigupa. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!